Isa sa mga fast-growing sports sa karon ang hampang nga pickleball nga naghatag sang interes kag naging popular sa mga local athletes kag sa mga sports enthusiasts. Nakaibalo-bala ka mo nga sa isa lang ka basketball court pwede ang apat tanan ka mga pickleball court. Let's learn more about the sport kag sa mga persona sa likod sa Bacolod Pickleball Club. Sa sining episode sang Bida sang Liga. Sadtuan ay nagaserbe nga garage sa negosyante nga si Tingting Uy ining isa ka building sa Libertad Street Extension. Pero karon, isa na ini ka pickleball court nga ginabalik-balikan sa mga sports enthusiast. Kasubong na lang sang anay 5-time palarong pamansa tennis athlete nga si Romeo Francis de Makiling sang Calbayog Samar. Si Francis ang naging kampiyon na sa isa sa mga National Pickleball Invitational Competition sa pungsod. Mas advantage na tennis player ka kay siyempre pickleball, damo mga stroke may baseline, may volley, may pwede man drop shot, may dink pagid, which is applicable man dyan kung tennis player ka. Kabahin si Francis ang katapo sa Bacolod Pickleball, isa sa mga makabig rookie club sa mga pickleball competition sa pungsod. Si Tingting ang nanging founder sang club. Istorya niya nanging interesado siya sa pickleball bungod man sang hinablos nga nagahampang sa Canada. Anay basketball varsity player si Tingting. Sa iya pagpauli, giliyon niya ginsuguran ang pickleball club kaupod ang pila ka mga sports enthusiast. I was surprised that a lot of people were already interested about pickleball. However, because wala siya dedicated court here in Bacolod, so there were a few attempts in the past na nag-clinic, but it didn't really survive. So we tried, and then I said, okay, what's the court size? And then I started painting, and then we said, okay, let's play tomorrow, and then that's how it started. And then we posted it over the Facebook page, so a lot of enthusiasts like us messaged me, and then we became passionate, and then now we're addicted to the pickleball. Sinilang nga Mayo, ginsuguran sa Bacolod Pickleball Club ang nauna nga National Pickleball Invitational Tournament. Mga teams gikan sa Manila, Visayas kag Mindanao ang nagkompete. Ang pickleball isa sa mga fast-growing sport nga natukod sa magkaingod balay nga Sunday Washington State Representative Joel Pritchard, Bill Bell kag Bernie McCallum sang 1965 sa Brainbridge Island sa Washington. Sumugod sadto, madasig nga naging popular ang fast-paced sport nga daw pareho lang sang lawn tennis kag ping-pong. Gamit ang paddle kag pickleball, pwede na mag-compete sa singles kag doubles tournament. I never, no paddle sports background. That's why I was surprised that I was able to hit the ball and enjoy the game. So that's why nga amo na siya ka engaging sa sport. It's because even when we first try it, and then as you play, you get better. So that's why nado ka nami, ang mamalahas ka gid, and you lose calories, and you start generally you'll start to feel better. Mas magamay kag daw halos katunga lang sang tennis court ang court dimension sang pickleball, gani bisa na mga may edad na pwede makabato sa kompetisyon. Pareho na lang sang anay tennis enthusiast nga si Richard Nadak nga nagaserbe vice president sang club. Difference sa pickleball is ang non-volley zone, which is wala na sa tennis, and then ang serving it's also may diferensya gamay. When it comes sa pace sang game, Mas dasig. Pickleball is more faster because ay ang gamay nga court, then ang nature sa bula, so medyo mas dasig ang pacing. no, wala ka man pili magkontra, no? Wala. wala basta kayo at least more on exercise and fun. Kada tapos ang trabaho, diretso na sa pickleball court si Richard, bungod ini ang iya kalingawan sa edad nga 61 anyos. Usually now, even though na pila pa lang ka-months ang Bacolod, but ga-compete na kita sa national. Ang aton level siguro almost ara na sa highly competitive na. So dako kayo ang future sa Bacolod. Even now sa national level, basta kay Bacolod, mabatian nila nga Bacolod, meaning may tahap na sila because ang level sa aton game diri taas na. Pero syempre, hindi man ta mag-isol sa challenge para mag-play sang pickleball. Pero sa kadasig sang hampang, kag sa mga opponents nga kabataan, daw kinahanglan tigid nga mag-practice pa more.
It's all about control. Hindi na ito all about power ng attack. Kaya ang ano nung bola, do cases may magaan siya. Out. Nagapating pamunuan sa Bacolod Pickleball Club nga dako ang potensyal sa mga kabataan nga athletes sang Negros, ilabi na nga nagasugod naman ang mga pickleball tournament sa mga bulutuan. Well, we wanted to grow the sports. That's why we engage players through tournaments, trainings, and we do clinics too. So, because we wanted people to be active, you know, from kids up to this kind of game. It is No age limit. Yeah, so anybody from across lifespan or any generation can play the game and can play against each other regardless of your skills level. So that's why families can play all together. If they have kids, adults, young adults, they can just start, hitting the ball with the paddles and enjoy the game. Handom nila nga sa madason nga tinuig makapadalas ang teams gikan sa probinsya nga sarang mag-compete sa national kag international competition. Time out kita na sa mga issue kag problema. Tagsaksihan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.